Mga puso patay naman ang 23 anyos na rider ng Celias John sa barangay Villamonte, Bacolod City matapos makabunggo sa truck na ginamayan na sini ang motorsiklo sa barangay Efegenio Lizares sa Talisay City, Negros Occidental pasado alas 5, Miyerkules sa kagahon, Agosto 7. Sunod sa pulisan, halin sa sila'y siting biktima kag magapauri na kuntani sang aksidente ini. Kinapahayag madasig ang pagpadalagan sini sa motorsiklo kag naghalin sang lane o kung naghalin sang lane, rason nga nakabunggo sa nasugat ang truck bangod sa impact, naglabog ang biktima kag nautod pa ang tuong nga kamot sini. Ginhingago padala sa ospital ang biktima apang gindeklara nga dead on arrival. Wala pa nakadesisyon ang himataas ng biktima kung magapasakas ang kaso batok sa truck driver. Sangga drive ini siya ma'am, nag-agaw ini siya sang lane sang aton nga mga mover truck naton kag nakabunggo. So tungod sa impact sang iya nga pagkabunggo, tungod sa baskog nga impact ma'am, nautod ang iya nga tuo nga kabot ko.